Iloy sa Talisay City nagapangayo sang bulig agud mapakonsulta sa espesyalista ang lapsag nga ginbunag nga may pinasahi nga mga kamot. Inang gintutukan ni Ashley Liza. Dako karon nga palamangkutanon sa mga kaingod kag mga pumuluyo sa Santa Teresita, Barangay Dos Hermanas, Talisay City ang ginapahayag lapsag nga ginbunag nga may pinasahi nga mga kamot. Matapos nabaton ang impormasyon, ginpadulungan sang GMA Regional TV ang lugar kag natultulan ang balay sang Pamilya Amparo. Sa diin ang lapsag nga ginbunag sang Iloy nga si Rialin, nagatapik ang mga tudlo. Suna sa Iloy, wala man ini sa may nabatsyagan nga malain sang ginabusong ang baby boy. Regular man gani kuno ang iya pagpa-check up kag pag-inom sang vitamins. Laman ko may nabatyag nga lain matyag ko. Ang ginahamban nila, basi ko no, kulang ko sa vitamins, nag-amuna ang bata. Regular tanan ang pag-check up ko sa sentro. Ginkakibot na lang sini sang nakita na ang lapsag. Suno sa Iloy, ginhambalan ini sang nurse sa City Health nga posible mayara sa ila pamilya nga may kaangay nga deformity. Apang palaligban suno kay Rialin bangod wala man ini sa may nahibaluan nga himata nga may kaangay nga kondisyon kag normal man ang kamagulangan sini nga bata. Apang may ginadudahan kuno ini. Ang nanan ko lang ng time, ang mother ko, nagusto sa mother ko, do siya ang kapanamkon, ang tiil, kita sang manok, ang dida sa manok. Iti, nang gusto na gusto, yagid na makaon. Gusto ko mabakali ko na sang amo na bala ka manok. Kamanok, wala inday, basi kung gumama ko sa pinsara ko lang na bi. Ti alang ikaw na namko na ko nagbusong. Gintingwaan sang news team nga makuha ang eksplanasyon sang CHO apang nagpaiway anay sila nga magsabat samtang wala pa na konsulta ang bata. Samtang nagapangayo naman sang bulig ang pamilya nga mapakonsulta sa espesyalista ang lapsag agud mahibaluan ang iya kondisyon. Sa mga luyag magpalabot sang bulig, magpakigaot lang sa Pamilya Amparo sa numero 0912-851-3676 o kung magbilin sang mensahe sa One Western Visayas Facebook page. Ashley Liza para sa GMA Regional TV Early Edition.